pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang dinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo! Responsable ang pagbalita, kagayon nga ipalaknan. Pagkasik pero sigurado, aksyon na may dalaban palanggan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang mga kasaysayan ka karakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingapos mo ko din sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man kapamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasas ang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alpha.
Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Kagkaron sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Sir, akin ang mga tao mo. Okay. Sige, pasudlan sila diri sa opisina ko, Sarge. Yes, sir. Arin ako ng mga tao nga ganyan padala ni Sir Sakon para mag-upod sa unit ko. Halin pa sila sa Negros. Pasudlan lang sila, Sarge. Akin na sila, sir. 7 sila. Pasudlong ko sila tanan. Oh, sige. Pasudlan sila. Mayong adlaw, sir. Mayong adlaw man. Sige, dali ka mo diri. Oh, ba? Jack! Ikaw? Jack Balaan? Sir Bernie, ikaw galing. Oh, daw nakibot man ako Daw hindi ako makapati nga isa ka sa mga tao nga ginpadala diri sa akon. Sige, dali ka. Magpungko ka mo diri. Ang iban, dira lang ka mo pungko sa diban. Patio. Ikaw, Jack, dali diri. Dali ka pungko sa bangko sa tubang sang lamesa ko. Dali diri. Salamat, sir. Mayong adlaw sa iyo, tanan. May adlaw man. Sir, mayong adlaw na. Mayong adlaw, sir. Mayong adlaw. Pungko ka mo, Oo. Jack, pungko. Di lang katigo yun. Sarge, bayaran lang sulit diri. Yes, sir. Wala gid ako magpaabot kay ikaw, Jack. Ang ipadala diri. Kilalahi gini ka mo ni sir? Sino nga, sir, Major? Ha? Kuwan, nang madali lang ha. Tawagan ko anay si sir. Hello? Sir? Mayong adlaw? Yes, sir. Ari na diri ang mga tao, sir. Ho. Yes, sir. Ang nagtawag kay na sakon? Montesa? Aha. Yes, sir. Yes, sir.
Okay, sir. Yes, sir. Ako nang bahala. Sige, sir. Salamat, gid. Bye. Jack, Sir, ikaw gali ang ila leader? ako tuginan sang boss na mo nga mamuno sa inyo, sir. Kag okay man ang akong mga upod nga akong kinalawang nila nga leader. Okay. Okay. Ipakilala sila sa akong Jack. Ho, gali. Ako si Major Bernie Bisana, ang head sang unit ngayon. Si Bugoy, sir. Si Digoy. Si Cardo. Si Ismael. Si Tomas. Kag si Benji. Pito kami tanan, sir. Oh. Ginakalipay ko nga makilala ka mo. Kag welcome gid ka mo sa tropa. Welcome gid ka mo sa unit ko. Anyway, hindi ko kamo personal nga mga kilala. Si Jack gid lang ang kilala ko. Kay nagkitaay na kami sang una pa. Nakaupdanay na kami. Pero wala gani ako nagpaabot nga makitaay kami subong. Pero nalipay ako. Nalipay gid ako nga ari ka Jack. Nga mangin kaupod ko na ikaw. Amo man ako, sir. Wala gid ako magkahibalo nga ikaw gali ang head sa unit nga katuan na muna. Nakibot magani ako sa makita ko ikaw. Gani man. Kahibalo na siguro ka mo. Kung nga ari ka mo dre. Kung ano ang maging trabaho ninyo. Nasubiran na kami sa ngamon, boss. Si Montesa. Pero sa imo kami makuha sang instruksyon kung ano ang amon obrahon, sir. Okay. Ang instruksyon sa akon, chief sa akon, nga iupod ka mo sa operation. Himuon ko kamo nga alpha o kung asset sang akon unit. Pero hindi ordinaryo nga asset, ha? Tungod diri ka mo matinir sa unit. Maupod ka mo sa kada operation naton. Mangin kabahin ka mo sang unit nga ini. Pero mga sibilyan ka mo. Hatagan ko ka mo sang mga ID. Kag legal ka mo nga makadala sang armas sa kada may operasyon kita. Kay bisan pa wala. Hatagan ko ka mo sang pahanugot nga makadala sang armas. Tungod mga asset ko ka mo. Oo, sir. Kag prangkahon ko na lang ka mo. Magluwas sa asset. Nakahibalo naman siguro kamo sang papel gid ninyo. Kung nga agin pa upod gid kamo sa unit. Ho, Major. Nagkaibalo na kami. Ginabala na kami sa amon, boss. Mayo. Ginatanaw ko na nga mangin maduguon ang pag-away naton kontra sa illegal nga droga. Hindi basta-basta ang puwersa sa illegal nga droga. Ay sa nagligad lang si Mana. Napatay ang upod ko nga isa. Sa ninraid na mo ng balay sang puser. Na may warrant na halin sa lain-lain nga kaso. Kag hindi na ako luwag ang masulit pa to. Sila ang patyunta. Hindi kay kita ang mapatay. Sir, Sir, Major, sa kada operasyon ta, amoy na ang aton paminsan. Dugmukon ta sila. Sila ang tumbahon ta. Hindi kay kita ang mapulakan nila. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon yung kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Hello? Ah, Mr. Lee. Daw hindi gid mayo ang operasyon naton diri subong. Ang nagakuha sa akon, halos tumagin silang naguntat. Sa ako ba nabing pagdakop diri sa mga pusan subong eh. Kang iban, ginapamatay, Mr. Lee. Ha? Oo, hindi lang di si Luilo, pati sa Negros, Mr. Lee. Sa Oriental. May ginapang tumba. Tapos ginapabutangan pa blas ang placard ng mga pusher raw. Nga nasulat nga pusher ako. Hindi ninyo ako pagsunda muna. Dugangan pag isang parte man birada sa balita. Sa TV, sa radyo. Ano pa iban nga mga pusher, nagdalalas na. Ay iban, nagpaimuyong man niya, adlok man mo. Ha? Oo, may mga lugar pag ibantay nga ginadagdagan. Dabo pa tayo sa ginahulugan. Mula na galing sa liko sa imo. Halos tungagid ang nadula sa ginakita ta. Kwan may grupo nga nagapamatay, Mr. Lee. Kaga mga pulis, gapawala lang. Dato lang kay baluman sila, pero gapawala lang. Oo. So wala lang silang ginahimos ang mga gapamatay. Wala.
Oo, si Major. Oo. Wala man makibalo si Major Bilbis ang grupong nga nagapamatay, Mr. Lee. Blind man siya. Mula galing kulang kay Major eh. Mahinang mga asset niya. Blind siya sa nagkakatapos bong. Oo, kabalo ako na, Mr. Lee. Hindi basta-basta nga matandog si Major tungod sa imo. Tungod sa koneksyon nga nagapayong sa iya. Amo man galing ang balkon sa iya, Mr. Lee. Nga hindi gid siya magatag sa kumpiyansa kay base ko siya ginasuspitsuhan man. Base pala siya i-operate man. Ha? Oo, Mr. Lee. So far, hindi pa man ako sunog na rin. Oo, tungod may mga lihiti mo ako yung mga negosyo nga ginatukod na rin. Ate, kung mag-abot gid man ang tiyon nga sunog na ngalan ko, kag mainit na gid man ako, masaido ko sa lugar. Oo, Mr. Lee. Ako ginapabalo talaga, Mr. Lee. Basta patigala ka nga, gamay ba lang kwarta nga nagasunod sa aton? Oo, sir? Hindi. Hindi, Mr. Lee. Sige. Sige. Manawag lang ko sa imo liwat yung dugang update. Okay. Salamat gid, Mr. Lee. Luyag ko nga masugilanon kita nga kita lakaduha. Nga hindi makabati ang mga upod mo. Kung parte sa trabaho nga ito, istoryan, wala bang problema kung makabati sila, sir? Nagkaibalo naman sila. Malawig-lawig naman ang amon inupdanay sila. Amo bala? Ang duha sa ila, si Bugoy kag Tigoy, upod ko na halin pa sa prisuhan. Kag mga masaligan ko sila. Tungod membro sila sa grupo nga gintukod na mo sa sulod sa Jeng. Ang tribo balaan? Ha? Nakabati nga nagalit sa ngalan sa among grupo, sir? Oo. Tungod ginasundan ko ang istorya sa kabuhi mo, Jack. Sir? Ang apat ninyo kaupod, taga Iloilo man sila? Hindi. Kami lang tatlo na din Bugoy kag Tigoy ang taga-dirigid. Pero ang apat, taga-Negros kit sila. Pero masaligan sila, sir. Nagka-obdanay na kami sila sa obra. Ha? Ang buot mo silingon, may trabaho ka mo nga iban? Ha? Ano nga trabaho, Jack? Ako, ilang ko. Sige lang. Pinag-adlaw, mabalaan mo, sir. Puro mga birador ang apat nga upod mo, Jack. Amoy nangin timbre sa ako ni sir. Ha? Antes pa man kamo kontrata nga magupod sa unit ko, may nakatrabaho na kamo. Wala ko magkabalo kung anong ginatrabaho nila, sir. Ulihin naman lang kami na ginabdanay. Okay. Sige. Gali, sir. Dire lang kami matiner sa safe house? O kung pwede kami makakadto sa among lugar? Ang apat, kay wala sila balay diri sa Iloilo, diri lang sila tiner. Pero kamo, kay may mga balay man kamo diri nga pwede pulian o kung kantuan, pwede lang kamo makagwa. Pero halong kamo ha, halong gid kamo sa gwa. Kaglikawi nga masunog ang ngalan ninyo. Ilabinagid kay ari na kamo sa gobyerno.
Kabalugig kong importante gid kayong isugid mo sa akong Mable. Ano pa, nagkadtogin ako dali. Ang parte sa ginpatrabaho mo sa akon? Parte kay Jack? Oo. Anong balita, Choy? May impormasyon ka na para sa iya? Gingamit ko ang akong koneksyon ninyo. Nagastuhan ako pero okay lang. Ang importante nga may nakuha ako nga impormasyon. Anong balita? Di siya kuno ga-star? Di siya ka-tiner? Ginapasiguro ko pang lugar kung din gidayon niya sa Negros. Kumpirmado nga dito sa subong nagapauli sa Negros ninyo. Pero hindi ko pa masiguro kung sa din nga lugar. Ginatrabaho pa subong sa kontak ko dito sa Negros. Basiguro sa dason nga mga inadlaw, may balanta ng insakto nga lugar nga ginahukmungan niya. Very good. Mayo na nga balita, Choy. Basta di gagagibatood. Pero ang mahambal ko lang ninyo kung may balain ka nga plano nga himuon sa iya, hindi mo siya madali-dali. Tungod may grupo siya. Oh. Nalagi ko may grupo siya. Wala ko ibadlok sa ila, Choy. Masarangan ko sila. Bisan sino pa sila. Madalom si Montesa ninyo, kag magbakol. Tungod nakaplastar na siya. Ara si Jack kay Montesa. Kag oras nga tandugon mo si Jack, bilog na grupo ni Montesa ang imo makunta ninyo. Ano? Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Mga abiyansong ganinyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack
Balaan, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan, ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginti produksyon sang DYEZ sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang inyong mabatian